Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:55. Mayong hapon sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma Ari upod ninyo karon nga hapon Miyerkules, Nobyembre 11 tuig 2020. Medyo daw hindi mayo nga man pagsulod tungod sa isa ka aksidente nga natabo. Diri sa Dakbanwas ng Bacolod, dira iya sa may ginsangan sang San Sebastian, Lacson. Subo-subo kay tiyan akong tatlo kasalakyan, but anyway, sa detalye sa mga aksidente, bantayan man diri karon sa This is My Life or sa mga updates man sa
Pila man natin ka mga public affairs program, ha? So sa mga kutob sa malabutan natin, sa nga itong pagpangalagad sa sininga hapon ang pagpangamusta lang ni Tita Wilma, relax lang sa mga ginkulbaan. Okay lang na, no? Ang tanan mag-aayot. Ha? Relax lang ka mo dara. So, kabalo kita, syempre ang mga involvado, pamilya, kabalogi kita nga nagabatsyag sang tensyon sa siningation. Pero syempre man kita diri sa kahanginan padayon man nga pangalagad sa inyo tubtub teknala stress upda na kita sa inyo mga radio. O pwede ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma, of course, Tita We. Kag sa siniman nga hapon sa nahambal na ni Tita Wilma, ang aton istoryahan karon apre bantay ka mo ha para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Sinoayhan ang magabaton sa aton premyo nga 500 pesos nga cash sa karon iya nga hapon diri sa This Is My Life. Bantayan ninyo pahanumdom ni Tita Wilma. Check nyo inyong mga cellphone, bala na charge ina ang iya sinaringing tone ha kinahanglan. Pero importanteng inyo radio mandara. Nga nag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Okay. Magluwasin na. Siyempre, ini aton sulit ang papremyo sa Action Radio. Diba? SAP sa ARB, ang aton dari nga mga validated nga mga entries from Bacolod City. May good news na karon si Tita We from outside Bacolod. Sa tanan naman nga mga taga Negros Occidental. Ara kay gapangulit gid bala sila. Di ba gapangulit kamunugay na dinay. Ti may good news na karon si Tita We kay nagapinamangkot kamo na ti may ara man kita iya nga SAP sa ARB province-wide. Bantayan ang detalye. Isa ina sa patpaton man ni Tita Wilma karon nga hapon, and of course sa sini nga hapon ang aton man sulat nga pagabasahon, ang aton man feature sa inyong matahom nga lilentunon, ang aton naman tips nga ma-share sa inyo about heart, ang emosyon sa korazon, no baga parte sa tagipusoon kung madalom-dalom pagid ang magmabatyagan nyo sa inyong heart. So ang aton sini istoryahan man karon nga hapon, and of course ang isa man ka sulat nga pagbasahon ni Tita Wilma paagi sa aton sini personal iya nga messenger. Aton ina karon man basahon para sa inyo palamatinan nga padala ni Inday Annabel, ang asawa or common law wife kay gusto ya gid siya nga kung tawgon siya nga asawa nakasali siya iya gid ginahandom ina. So aton ina karon pagabasahon para man sa inyo palamatinan. 1:59 Action Radio Philippine Standard Time. Kabaluman kita nga bisan paano gamay lang ko nga reminders para sa inyo, hindi na ko magpalawig sa COVID-19 kay padayon dirang aton man padayon man ang aton sini update no sa sining pandemic ang COVID-19. Extra careful sa gihapon padayon kita, hindi na tambala magpasaway mga anak kay kadamo sang nagakahalanabo sa aton palibot subong. Magluwas sa pandemic kay natubang naton bagyo o aksidente wala tuo nga nagakalatabo gani kinahanglan kita hinay-hinay lang padayon kita nga magasunod sa mga health protocols nga pasunod ka ginapahimo para sa aton para man sa aton safety. Impunto 2:00 na Tita Wilma, gamay lang na natungod iya kay Ulysses kay si Ulysses hambal na ton, isa na siya gid iya ka typhoon. Nagbaskog pagid siya. Nagahulag siya 20 kilometers per hour. Ang iya sa direksyon nakatundan. Panakatundan siya nga bahin. Kaga ang puwersa sang iya hangin nagalabot sa 125 kilometro por hora kag may pagmadlos man nga nagalabot sa 155 kilometro por hora. Kag ara siya nasiplatan sa 100 kilometro sa aminhan nga bahin sang Veracatanduanes o kontri 150 kilometro sidlangan sang Infante Quezon mga 10:30 kainasang aga. Nabatak naman ang tropical cyclone wind signal number 3 na kag amo ang bahin sang southern portion sang Aurora, southern portion sang Nueva Ecija, kag eastern portion sang Pampanga, sa Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal.
ang northern kag central portion naman sang Quezon, sa may Catanduanes, sa Camarines Norte, kag subong man northern portion sang Camarines Sur. Ang yara naman gin paidalom sa tropical cyclone wind signal number 2 among central kag southern portion sang Quirino, central kag southern portion sang Nueva Vizcaya, southern portion sang Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, pila man kabahin sa may Pampanga, Nueva Ecija, Aurora, Batangas, Quezon kag Marinduque. Damo gidya kag ara man gin paidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 ang pila pagig kabahin sa mga mentionar naton nga mga lugar. Pasalamat kita wala madala ang dali sa bahin sa eton sang Negros sa Western Visayas may ara man sa may sa Occidental kag Oriental Mindoro, may ara man sa Romblon, sa Northern Samar, iban pa nga bahin sang Masbate nan. Kag ang matasang bagyo posible landfall na siya sa bahin sa Pulilio Islands. Kag mainland sang Quezon karon sa gabi di gani buwasman sa aga na di ba tawe? Yes. Kag magluwasin na titawe matapos iyang makalandfall na siya magausoy na siya inang bagyo nga ina sa Luzon. Kag nakatundan nga bahin sang baybayon sang Central Luzon sa sininga gabi kun buwasman sa aga na kita diri syempre magalumon nga kalangitan may mga pagtupa man sang mga ulan, pagpanalit hitubtob, mga pag-ulan-ulan man, amo lang na inatungod man sang local thunderstorms. Alas 2:43 na Action Radio, Philippine Standard Time, ina ang aton sinilang mahatag sa inyo sa sininga hapon, tungod man sang aton siniya balita nga nabaton. Di ba, Tita Wilma? Batian nyo na nga lalintunon? Yes, sayang. Ama natin feature sa sininga hapon, sayang nga lalintunon. From Claire de la Fuente. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Asia's sweetest voice. Tungod sa iya very sweet voice. Amoy ng pagtawag kay Claire de la Fuente. Nga sa matutod nga kabuhi, Clarita Crisostomo de la Fuente de Guzman. 62 years old na siya subong. Iya birthday, Innocence Day pa na. December 28, 1958. Oh, sayang. Kaga nangin jukebox hit tawe. Ang amo yang ngalalantuno ng sayang sang 1970s. Di ba, Tito Wilma? Yes. Kag ining si Claire de la Fuente. Amo ni siyang ginatawag nga Karen Carpenter of the Philippines. Ini kang dating balasang iya nga tingog. May resemblance sa kay Karen Carpenter. Di ba? Sa napatay iya nga singer. Ang first album ni Claire de la Fuente, 1977, nga sabihin amo inang biggest ever seller nga lalantunon. So, padayon siya sa pag-record sang madamo. Pagin nga mga albums, 7 pa ka mga albums. Magluwas sa sayang. Yes, nag-hit man ang isa pag niya kalalantunon ng minsan, hindi ko magkama. Kag ang nakhaw na pag-ibig, yes, Tito Wilma. Kag gintawag iya si Claire de la Fuente as Queen of Tagalog Songs, upod man kay Rico J. Puno bilang iyaman counterpart. Kag mga sanahambal na ni Tito Wilma, mga kaupod niya, na nakahanay niya. Kag kabatch niya si Imelda Papin, Eva Eugenio, kag ang napatay na nga si Didith Reyes, di ba? Ang sayang ni Claire de la Fuente. Alas 2:06, Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo.
Kapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang basaw ni Tita Wilma subong mensahe linsayto na messenger kamo ning the easiest way sa pagbadala sa ilang mga istorya sa kabuhi kag problema mo, di ba? Ginaisa-isa ko man na gani relax. Sa mga makarelate o kung sa gusto man maghatag sa ilang mga good comments, sa ilang man mga greetings, magluwas sa ito na FB Live. Siyempre nga itong text hotline, ha? Text nyo lang dara karon sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Ang mensahe sang nagapatawag kay Annabelle, nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa ilang mga radyo sa This Is My Life kag sa FB Live. Tita Wilma, isa man ako sa mga suki sa imo programa nga This Is My Life kag sa mga programa sang Action Radio Bacolod. Isa man ako kaasawa, siling nila. Pero gusto ko gid tawgon ko nga asawa kung makasal kami sang akon bana. Abi mo, antes ko suguran, pwede man taguan lang ako sa ngalan Annabelle? Sa amon simbahan, ginaingganyo kami sang akon bana, sang amon mga church leader para nga mapakasal. Kay anong katuig naman kami nga nag-live-in ni Charlie. Isa lang ang bata namon ni Charlie, Tita Wilma. Kag wala pa nasundan. Pila ka simana man kami nga ginabalik-balikan sang amon mga leader. Gusto ko man nga makasal kami nga duha ni Charlie.
tungod bisan sa civil wala kami makasal. Sa tuod lang dugay ko naman siya nga kulit. Pero damo siya rason. Ang hambal niya sa akon, Tita Wilma, seremonya lang ina. Ang importante, nagaupod kuno kami sang maayo, matawhay, kag napadako namon, kag napaeskwela sang maayo, ang amon bata. Nagalikaw siya. Kag kun kisa, nagainom para hindi siya maistorya sang maayo. Nagligad na lang ang ini nga tupiko sa kasal. Pero tita, ara gihapon sa dughan ko ang paglaom nga makasalgid kami nga duha. Tungod hindi ko siya paguntatan. Pero sakit-sakit lang gid tita. Tungod na disgrasya si Charlie. Nakadanlog siya kag nabalian sa spinal cord. Hambal sang doktor, wala na sa tsansa nga makalakat pa. Dumasiling ko nga ginsilutan siya tungod katig-as ang iya ulo. Wala gid siya untat sang iya pag-inom sang makahulubog nga ilimnon. Pero abi mo, Tita Wilma, sa pihak sang tanan nga mga nagakatabo sa kabuhi namon nga duha. Wala ko gihapon nagadula sang paglaom nga magaayo si Charlie kag maangko namon ang matrimonya sang kasal. Ay. Diri lang kutob, salamat kid. Annabelle. Okay, kay Annabelle dira. Actually, ang iyan ning ano ganito ang iyan ning account name sa Facebook, the acronym balaw. 3 lang ka letters na. May mga buot silingon ina. Pero anyway, sa imo Annabelle, salamat gid sa pag-share mo, no? Sang imo kabuhi, sang inyo kabuhi bilang mag-asawa, pero hindi pag daw hindi ya bala mahakos nga tawgon sila nga mag-asawa net unless nga makasal sila. Amo gid man ayang handom sang babayi, di ba? Nga inang nagaupod, naga-live in, nga angkon legal na ang ngalan sang iya sinibana. Pero ti sa mga ulihing tubo, daw, depende. May ara iya nga, sa gihapon nagapanalaytay. Kag nagapadayon ang ilang mga namuklatan nga mga maayo. Pero bisan bata, gani nga babayi, mga dalaga nga mga babayi, no, may ara, subong, ako on tamay, pero hindi man tanan, no, may ara nga, babayi man o kung lalaki nga mga hubines, wala iya gatanaw sa kasal. Hambalon sang ginikanan nga ipakasal sila nga duha, masiling nga hindi na importanteng kasal pulagay man na kami gyapon sa uli kundi kami magsawanay na amo lang na iya kahapaw. Amo lang ginay kahapaw kaghapos sa ila magsabat na ting kisa manginit ang ginikanan dugang gamo. Pero dapat ginikanan subong masangkad, malabwak kag tuman kalapad sang imo paghangop kag pag-intyende sa ila. Sige tawi, akad to antay si Inday Annabelle, na? Inday Annabelle, na batyagan naton, na? Ang kasakit kabudlay sa imo sa sitwasyon sa karon, ilabi na nga na aksidente siya, na? Nakadanlog siya, naapektuhan niya spinal cord, hindi na siya makatindog, hindi na siya makalakad. Kita, nagapasalamat man sa imo, kay nga wala kaya nagakadulaan sang paglaom. Sa pihak sang natabo sa imo bana.
padayon gihapon ang imo paglaom kag pagtuo sa mahal nga Dios nga magabag-o pa ang tanan, di ba? Oo, wala ni imposible sa ngalan sang Ginoo, di ba? Sa ngalan sang Ginoo kag sa ngalan sang gugma wala sang imposible ang tanan, mahagtagan gid katumanan as long nga malawig kag tuman kalawig sang imo pasensya kag paghango. Kag di ka pati, hindi Annabelle, si Tita Wilma nga ang Diyos may plano gid sa inyo. Ha? May plano gid siya sa inyo nga duha kun nga ang natabuin na. Nakita sang Ginoo, mabakod ikaw. Ha? Gintandog niya, inaya, kung na pag-inchindi, ha? Gintandog niya ang bana mo, masakit man nga pagtandog tungod ti siyempre apektado ang tanan. Importante nga makamuklat man siya. Despite nga wala pa ina, padayon gihapon ikaw nga nagapati. Nga magabag-o siya. Mauntat na ng bisyo ya. Di ba? Kabay pa. Kabalo kita tanan, nga kita gintugas ang Ginoo kag may kaluoy ang mahal nga Dios sa aton. Kabalo kita nga ang Ginoo may plano sa tagsa-tagsa sa aton. Kag kabalugid kita nga ang iya pagbuot para sa aton tagsa-tagsa sa aton, may rason ina kun nga nagakatabo. Kun nga ikaw ginhatagan niya sang amo sini nga pagtilaw, kun nga ikaw ginhatagan niya ikaw sang amo sini kabugat nga krus. Ang iyaya masiling ka nga iya na do hindi gidya tama kabugat. Amo di may bala may mga dinalan kaya kung kaisang ako nga sobra gidya haw na ginatagaan ka masiling ka nga sobra gidya kabugat sang pagtilaw nga nagabot sa kabuhi mo tungod nga ang Ginoo kabalo na iya. Nga bisan ano kabugat ang ihatag niya kag kadako nga krus ang ihatag niya sa imo o kung pala sa anon or problema kayang-kaya mo kay nakita niya mabakod ikaw. Gani ikaw Annabelle mabakod ikaw para sa iya. May kaluoy siya sa imo. Padayuna ang pagpangamuyo mo kag ipangamuyo mo gid sa mahal nga Dios si Charlie nga mag-ayo siya sa gilayon. Wala sang imposible sa iya. Ha? Gusto ka gid na iya? Nga hindi ka dapat madulaan sang paglaom? Kag sa amat-amat, paagi sa imo pag-atipan kag papalangga sa iya. Amat-amat mo man nga ipainchindi kag ipabatyag sa iya. Ang kaimportante sang inyo pag-updanay. Kag ang kaimportante sang matrimonya sang kasal. Ha? Ang pagpakasal sa sulod sang simbahan. Ipabatsyag kag painchindi mo na sa iya. Sa liwat na mga bay gihapon ikaw sang bulig sa inyo mga church leaders suno sa imo nga alalayan ka, giyahan ka para mapabatsyag mo kag mapamatsyag Manila ang concern, no, ang pabatsyag sang simbahan sa isa iya ka pamilya, especially sa pamilya ninyo ni Charlie. Amuli na kalipot ang mahambal ni Tita We, no? Inday Annabelle. Ginapray man naton nga kabay mangin bugos kag mabakod ang pamilya ninyo nga duha ni Charlie. Paagi sa inyo man pagtuo sa mahal nga Dios. Paagi man sa iya paggabay sa inyo adlaw-adlaw nga tanan. Ha? Hindi lang sili nga mapati ka sa imo pamensaron nga palangga kamo sang Ginoo. Kundi batyagon mo gid. Kag ipangabuhi nyo gid kun daw ano kadako sang iya pagpalangga sa inyo. Tungod nga siya lang ang nakahibalo kun ano ang iya plano para sa inyo. Ha? Okay? Ang inyo anak, updan ninyo permi nga duha sa pagpangamuyo.
Yes, purpose-driven. Ani ko din nga kanta mo. Purpose-driven life ni Jamie Rivera. May tahong nga ambahan nun. Round and round Dahil nungod sa aton kabuhi diri sa kalibutan, kag kun ano, ang katuyuan kun nga aari kita diri. But anyway, sa pilaman ka mga reactions sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa text hotline, mayong hapon tita ang ma-advise ko sa iya, maayo man tani makasal ka mo, kaso ang bana mo hindi siya mapakasal sa imo day. Intindihan na lang na anay day, kag i-pray mo na lang siya. Diba? I-pray mo na lang siya kay God. Kag magpabakod ka lang. Kay maabot gid ang tion, nga mahambal gid siya sa imo nga pakasal ka mo. Hindi ka mangayo siya dayon. Toto, mangayo siya gali dayon text may 25 to 35 years. Okay, sa gusto makig-friend sa iya na iya cellphone number 0948-146-8329. Maayo lang ha, wala lang halitay. Again, iya cellphone number 0948-146-8329. and receive this truth in your Good PM, Tita Wilma. Happy listening lang da sa mga taga-sityo Bita, Cadiz. Labi na gid sa family Ligarde, kag Park 1 from Nabel 0202. Okay. Ang mahambal ko lang sa iya, Tita Wilma, kinahanglan niya pagidugang nga kabakod para sa iya bana kag sa iya bata. From 2536, salamat gid. Tawilma, tani, ako man ang matawgan para makadaog man ko tita, mga yu ko number. Kaya gusto ko mamukaw sa mga amiga ko, aba. Kun kaagahon. Okay. 0197, pamangkuton ko siya, anay, kawala man ako na number niya. Okay, alas 2:30 na Action Radio, Philippine Standard Time. Oy, ang acton galian ay panyawan lang naman oil para sa pagbalik ni Tita We, ha, ang inyo mga cellphone kag mga radio i-alert. Kung sino ang baton sa aton 500 pesos nga cash. Kag alerto man ang mga tagagwa sang Bacolod, mga taga-probinsya sang Negros Occidental. Kay explicar ko na lang anay sa inyo ining aton sap sa ARB province-wide. Pagkatapos ang mga pahibalo. Yes, mayong hapon lang diranay sa aton mga ka-FB Live. Paamo ka na pala tawe, no?
Sa atin mga ka-FB Live, yes, kay Miss Margie Haniva, good afternoon, always good. No, thank you, good Mards, nan. Siling naman ni Alex Montesa, ay, miski may aksidente, titawe, mo nga anak ko, patamyaw ko lang pamilya Selos ang barangay na Bulao si Palay City, sa pamilya Ramirez Tijado, kag Orcahada sa barangay Granada. May damo gid nga salamat or madamo gid nga paghalong sa tanan disgrasya sa disgrasya sa dalanon di malikawan kun may paghalom ma-minimize ang kahalitan. Correct ka dyan, Alex Montesa. Jocelyn Libon Despujo, mayong hapon. Good afternoon kuno Tita Wilma. Aha. Kay Lala Chorizo. Negosyo mo ni Goro. Ay, good afternoon, Tito Wilma. Yes, Miss Yvonne Bostier. Good PM action, Tito Wilma. Done sharing. God bless us all. Thank you, good dear. No? Miss Heaven, mayong hapon, Miss We. Sa imo man. Hi, Tito Wilma. Good afternoon, watching and listening while working here in Saudi Arabia. Pa-shout out sa mga babies ko sa Sitio Bantod, Barangay Payaw, Binalbagan. Kay Kelly, kay Krisha, Ken, Kenneth, kag Christine. Ay, sakto na tawe. Christine, subong man kay Manang Lina, kag sa staff, sang Mars Food House sa Binalbagan sa Tubang JRS. God bless sa tanan nga nagasunod sa imo programa, Tita We. Salamat, gid Inday Susan Astorias Rojo. R.R. Muntuarihinio, hello, Tito We, live watching from Barangay Alangilan. Sa mga suki na dira sa Alangilan, maayong hapon, gid, na? Good PM, Tito We, monitor lang kami diri sa sityo ninyo, Barangay 2, samtang nagapangapi. Ngapi, Tita We, kay daw katuluyo sing tiyempo kag ginakapoy at tubang module. Sakit na ulo ko. Hambal ni Inday Sherilyn Oro Javier. Hindi lang ikaw makabati ko sa mga nanay, sa mga parents, tita or titos nga nagaistorya. Modules ang kabataan ng ilang mga tupiko. Nagasalalakit ang ila ulo. Hindi ba lang ning malung? Araman nagaupod kay Tito Will magkaroon nga hapon. Salamat, Ged, no? Bret Hart Tonato, good PM po. Action Tito Wilma from Tikboy, Villanueva, salamat mine. Mayong hapon tawe, watching live from Barangay Hibuan, Tapas Capiz, Inday Lani Heromiano, sa bugos nga pamilya mayong hapon. Ay, Tuto Andrew Juanites, kamusta? Mayong hapon lang. Sa Fritchie Gay, sa inyong anak mayong hapon, salamat gid. Inday Jean Officer, bo love ning. Hi Tito Wilma, mayong hapon, monitor lang ko sa NSW sa Australia. Palihog lang kugwit sa family Valencia and Subaldo sa Barangay 6 ang nagapagwit ilabata si Jonah Ferns. Thank you, kid. Nining Mopra Sobri Vega is watching. Nining, kamusta lang? Mayong hapon lang kaghalong man kamodera. Yes, hambal ni Miss Margie. Happy birthday lang. Please greet kay Nards Fernandez. Happy birthday. Thanks, gid tawe. Na-monitor lang ko permi. Salamat, gid. Nards, happy birthday, no? Kay Nards Fernandez. Kag, Tita Wilma, kalit lang ga kadula tingog nyo sa live streaming. Hindi, kung hindi mo na makita, may ara siya sa dalom na butang this portion is muted, no? May ara something, hindi pwede nito ma-air sa FB Live, di ba? Good afternoon to please greet kay Jerry Azero sa Murcia, Arsenio Tesoro, Azero, Treyes family, God bless. Kay Novi Valencia Supaldo, salamat gid. Hi to Wilma, pag-greet sa Victoria Lumber Yard sa Victoria City. Hali naman inaiya kay Bio Pastrana, Jun. Ha? Okay? Yes, kay Endeavor, G.O. Pinda, kamusta ikaw? Nice looking gali, gidya. Salamat gid. O bala Tita We, kita ko gidiri live sa FB, halong langgid sila, kag halong kaman always. Thank you, kid. Virgil Pinda. Okay, relax lang ha. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma liwat.
Antes ko ihatag kun paano ka mo maka-entra sa sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide, ang aton anay paghatag sang 500 pesos nga cash para iya sa inyo. Okay? Antes Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. nakabunot na si Tito Vilma. Oho, ato na, ginduhol ko na. I-dial, gani, prepara nyo na inyong cellphone patunuga, ha? Ang ringing tone para mabatian nyo kung ikaw ang nabunutan ni Tita Wilma nga magabaton sa iton 500 pesos nga cash. Ang inyo dala mga radio, of course, kinahanglan kid. Taga-diin to ganing nabunutan. Ginbukad sa nga akon mga kamot. Ginduhol ko kay Actionel Marmong. Abe, ay nag-ring siya. Insakto din man. Ba mga taga-barangay Pahanukoy, alert. Taga-barangay Pahanukoy, ang nabunutan. Hello? Hello. Yes, Good afternoon. Yes, ma'am. Good afternoon. Sa Action Radio ni si Tita Wilma ni. Okay. Uy, kanami. Sino kami pa yun, Gidya? Sino ni ma'am? Sir Angel Chidoso. Yes, dalaga pa ay, no? Yes. Oh, pila na edad taday? 22 years old. 22 years old. Ganda radyo mo da? Wala. Okay, naglakad kami magulong papuli. Pati kilala mo yung tingog. Okay. Anong estasyon sa radyo ginapamatian nyo kung nara ka sa Balayhaw? Kay mostly, mother ko, ang pamati, ang Action Radio. Sa Action Radio Gidya. No? Sa Action Radio Gidya ka gapamati. Tisin uning gina-istorya mo, subong kilala mo ang tingog? Ha? Pag-ako ito ginabal. Okay, si Tita Wilma, no? Bas sinungalan ni mama mo? Sir Chidoso. Oh, ti si mama gapamati, tamiyawa si mama kay gapamati to si mama. Wala mo gisento po. Okay, hindi Renzel. Sino may mga familiar sa imo nga ngalan nga mga taga-Action Radio? Bisan isa taga-Istituya? Pwede na na. Fred Salanga. O, gapamati ka kay Action Fred Salanga. Okay, Yes. Butsi nga nun aga kapag gabugtaw gali, no? Kay gawang ikatoy gabugtaw. Kay mabatian sa radyo, pero madan ka pamati sa nanay. Okay, sige. Congratulations, Inday Renzel. Hulat ka lang nga hulat ka lang kay tawgan ka lang sang sender, no? Sang Action Radio Bacolod. Sorry, na mental block si Tita We. Ipadala ang tracking number sa imo para makuha mo sa remittance center ang imo 500 pesos nga cash. Okay? In the Renzel. Oo. Hulaton mo lang ha ang tracking number. Kagang tawag sang aton sa Action Radio Bacolod sa imo ha. Okay. Okay, thank you, Gid. Hindi ka gid magkalipat ha. Kung pamangkuton ka, kung diin ka nga istasyon sa radyo gapamati, sa diin gani? Action Radio. Thank you, Gid. And congratulations. Congratulations! Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, congratulations kay Renzel Chudoso. Sang sityo aning barangay Pahanukoy, Bacolod City. Congratulations. Ikaw nga itong winner sang 500 pesos nga cash. Sailuhan ko niya, nay, dali lang gid. Sailuhan ko ning SAP sa ARB province-wide. Pamati.
kag pamati kung paano kamo makapasakop kag kung paano ma-validate ang inyo sini mga entries, ha? Amo ini ang ayuda nga ginahagay niyo muno sa atong text hotline kag sa atong FB Live nga kung paano kamo, ha? Amo na ining inyo ginahulat mga tagpalamati namon sa Action Radio Bacolod para sa bilog nga Negros Occidental. So, ang Action Radio Bacolod adlaw-adlaw naman nga managtag sang SAP ang sulit ang papremyo sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati diin ka man nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Amo ini ang SAP sa ARB province-wide. Ti sino ni makaentra, Tita Wilma, pamati, sino makaentra? Tanan nga pumuluyo sang probinsya sang Negros Occidental. Ilabi na gid kung ikaw ang matutom kag maukod nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod paagi sa imo transistor radio. Na paagi sa imo radio dira. Paano ikaw makaentra? Umpisa sa Biyernes. Ano na to subong Miyerkules, buwas Huwebes. Umpisa sa Biyernes, Nobyembre 14, magabaton ang Action Radio sa mga entries paagi sa text. Sa Biyernes pa maumpisa, ha, November 14. Magabaton ng Action Radio Bacolod sa mga entries paagi sa text. Ang himuon ninyo, ipadala ninyo ang i-type ninyo type ninyo inyong ngalan, inyo edad, inyo address kag contact number, no, sa inyo cellphone. Ngalan, edad, apat lang na, ang ngalan, edad, address, contact number. Pagkatapos i-send ninyo sa DN Tita Wilma, sulat nyo manda, dira ninyo i-send sa 0963-219-8066. Again, padala mo sa 0963-219-8066. Kompleto nga ngalan, edad, address, kag contact number. Kumplituhon mo gid ina. Kay amo inang detalye nga ginapangayo para ma-validate ang imo entry. Nan, once nga ma-validate, makabaton ka man nga na validated ng imo entry. So, adlaw-adlaw kinahanglan mapamati gid ikaw sa mga programa sang Action Radio Bacolod. Ti paano mahibaluan kung paano mahibaluan ang tagdaog? Adlaw-adlaw maga-raffle sa mga tagdaog on air ang Action Radio Bacolod. Magatawag ang Action Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa imo pagpadala sang entry kag siguruduhon mo gid nga nagapamati sa programa sang Action Radio Bacolod. Kung hindi makasabat sa sulod sang duha ka tawag, duha ka try sa pagdial sang inyo numbers, kung hindi mo na masabat, liwat, magabunot ang Action Radio Bacolod sang panibag-o naman nga tagdaog. Tandaan na, ha? Yes, Tita Wilma. Kag paano makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos nga cash, syempre paagi sa remittance center. Dira nyo na i-claim kasi ang banwa, barangay, may mga remittance center na, di ba? Ma-claim ang premyo isa ka adlaw matapos nga malawagan kag ma-confirm ang entry kag kon nagpadala na sang kinahanglanon nga impormasyon sa pagkuha sang premyo ang admin staff sang Action Radio Bacolod. Tisan on masugod to Wilma. Magaumpisa sa pagpanagtag sang ayudang Action Radio Bacolod province-wide November 16. November 16, Lunes ina nga adlaw. 14, 15, 16, kinahanglan sa sulod sang ina mga inadlaw, padala nyo ng inyong mga entries. Padala nyo ng inyong mga entry para ma-validate, para nga maimpon, mabutang ina sa aton nga bulunutan sang inyo sini mga entry. Okay, importante lang gid nga pahanumdum para sa inyo, sa mga taga-Bacolod, pamati. Ang mga entries nga iya sa mga taga-syudad sang Bacolod, nga wala mabunutan, magapabilin ina nga qualified sa gihapon sa pagpakigbahin sa sini nga promo kag sarang gihapon makadaog sang papremyo. Tingbon ang tanan nga entries, tanan nga entries from Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, tingbon ina
kagliwat nga maga-raffle. So, kinahanglan alert kamutanan. Amo ina ang aton nga SAP sa ARB province-wide ang ano to gani Tita Wilma, ang pagpadala sang inyo entry sa no masugod Biyernes pa padala ka mo subong hindi na pwede kay masugod Friday, November 14. Alas 2:50 na dali gid lang mabalik si Tita Wilma pagkatapos sini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa Okay, Jose Moncal Turilla, good afternoon, anay dira, no? Kag Ophelia Galero RC, Tita Web, pwede malawag liwat ang number nga i-send para sa entry. Thanks, okay. Ballpen nyo da, ha? 0963, no? 0963-219-8066, liwat 0963-219-8066. Dira inyo ipadalang inyong ngalan, kompleto nga ngalan, edad, address, kag inyo contact number. Miss Ophelia, copy? Yes. Maulilanon nga hapon diri na Visa Alabang, no, Montelupa City. Rose Guevara, hi. Good afternoon. Thank you, good. Okay. Tawe, good afternoon. Pwede makaparegister diri sa FB lang. Hindi pwede, Miss Anisha Linas. Kay ang inyo kinahanglan ang contact number kid, no? I-text nyo na sa cellphone number nga ginsend naton nga dira ninyo ipadala kay may validation ina. So once ma-validate, i-confirm ina sa inyo nga qualified ang inyo entry. Gets nyo? Yes, amo lang na. Carmelo Halanduon, mayong hapon sa inyo. Salamat man, Sir Alex Montesa. Edna Linas, thank you, good. Bio Pastrana June. Pagwit sa Victoria Lumberyard, yes, oo. Dana ina siya. Kag nabasa naman ina ni Tita Wilma. Thank you, good. Kag yes, Tita Wilma. Aha. Hindi gani. Hindi pwedeng ang number nga inyo padalaan. Dira hindi man pwede sa live, no? Kinanglan cellphone gid ninyo ang gamiton. Yes, Jude Lurizo Tan, good afternoon. Kakainday Gino si Sir, salamat man. Rose Guevara, kay Buday Maro, kay Rose Beth. Rian Montesa, thank you. Kay Lala Chorizo, R.R. Montua, Reginio. Kay Christine Villanueva Flores, kay Catherine Lapori Agustin, kay Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon man. Kay Ivy Mahinay, salamat gid kag mayong hapon. Kay Mila Nida Billonte Olarte, Ma'am Francisca Batalya, good afternoon. Jose Danilo Lopez, kay Probilino Marquinho, salamat gid. Edna Linas. Okay, abalikan ko naman na karon, enough lang anay.
Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Pangalagad sa This Is My Life, sa mga nagapamangkot bala, gapamangkot sila online. May ada man private message sa iton sa cellphone number iya sagwa sang Bacolod to liwat kundi bala ipadalang ilang mga entry. Ara, sulat ninyo sa inyo dera mga papel, ang inyo ngalan, edad, address, kag contact number, ipadala ninyo sa 0963-219-8066. Pero hindi subong, ha? Sa Biyernes pa, November 14, para nga ma-validate kag ma-confirm ang inyo sini mga entry, ha? Hindi pwede sa kapamangkot nga dira lang mapa-register sa FB Live. Hindi pwede kinahanglan paagigid sa inyo sini contact number. Gets nyo? Amo lang na, Tita Wilma, nalawag na. Watching live from Isabella, Jovelyn, Shilian, Elijah, and Jano. Okay na Tita Wilma. Manamyaw nilang kita sa ito mga kauturan nga nagasaulog sa ila birthday today. Happy birthday dira. Na? Nards Fernandez, Nards, happy birthday. Halin sa grupo. Na? Halin gid sa bugos nga grupo para sa imo. Kag stay healthy and stay safe. God bless you more. Na? Especially kay Miss Marge for you. Okay, kay Leonardo Fernandez, happy birthday. Galing ka alang-alang na si Tita Wilma bala mag-horoscope. Utangon ko lang na anay, ha? Ang aton anay nga DTX 500 capsule, inatawe, para naman sa complete management sang aton sa liver o kunatay. Three o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world.
O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Si Tito Wilma para sa itong Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag salamat gid sa pag-upod ninyo kay Tito Wilma sa pagpangamuyo batok sa COVID-19 ang Orasyo Emperata. Kag gusto ta pa naman pero galing si Tito wala na bala oras. Kadamo na sa mga utang naton sa inyo karon nga adlaw, but anyway, bawi lang kita buwasan. Ang aton sini Bible verse for today nga ibilin sa inyo from Luke chapter 12 verse 2, it says, "There is nothing concealed that will not be disclosed, or hidden that will not be made known." Salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati. Standby na sa matahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Life
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,